Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. Construction sa ginalagar bulangan sa Barangay Tangub sa Bacolod City ang ginpauntat sang syudad bangod wala sang permit. Yari ang report. Ginaato pa na ining ginapatihan ginatukod nga bulangan sa Purok Paghidait Zone 3 sa Barangay Tangub. Pero sunod kay Engineer Isidro San, pamuno sang Office of the Building Official, wala pa sila sang may nabaton nga application halin sa tagiya sang bulangan, gani ila na nga ginpauntat ang construction. Once ka-prepare ka pa lang sa papilis mo, supposed to be, hindi ka gayud mag-construct. Kaya basi bala ang no objection niya sang unian o sang barangay. Party lang na iya nga hindi sila mag-object sa proyekto may mapagatindugon. Pero ang party naman niya sa pag-construct kung ano ang mga setback, mga requirements sa parking space. Basi bala hindi ka kapasar, kanugod lang sa construct mo. Kaya may mga requirements ng building code. No? Sulodlon ang mga bulangan kag napalibutan sa mga pamalay. Gintingwaan sang katapos ang media nga makuwaan sang pahayag ang tagiya sang propiedad apang bisa ng mga nagabantay diri ang hindi luyag maghatag sang pahayag. May pila naman ka mga residente labi na mga nagabulang ang pabor sa pag-operate sang bulangan nga malapit sa ila balay. Oportunidad man ini para sa ila nga makakita sang duga nga pala nga buyan. Wala ni ko problema kung ano lang. Pro case mo hindi agahod doon ano. Yung kaso do distansya mga wala naman sila man hindi ba siya pamayo malang dahil sa palibot kay do bati ko baligya di kung sila di wala ta may mahimo ay di sila man ang pangambuyan mo. In kaso may bulangan ano yung plano mo tiyay? Mabaligya ka. Mabaligya ka man. Pero subundo lapit-lapit gid tiyayo do halos to bintana. Tingyo ang balon tres hinay-hinayan yung tingog. Nakadtuan na sang katapos ang obo ang lugar kag na-issue na sang notice of violation. Sarang mamultahan sang 10,000 pesos ang nagtukod sang structure nga wala pa sang building permit gikan sa obo. Kung hindi pa makapakig-angot ang tagiya sang ginatukod nga structure, madason nga itugya na ini sang obo sa City Legal Office.